Naagom sang Benilde Blazers ang una sini nga kalutusan sa kamot sang back-to-back defending champions nga Letran Knights sa NCAA Season 98 Men's Basketball Tournament. Sa hampang ginpatigayon kaina sang udto sa Philoil Eco Oil Center sa San Juan City, nagpangibabaw ang Knights sa dikit nga hampang 81-75. Ang Knights ang ginpangunahan ni Brent Paraiso nga nakatigayon sang 25 points. Nagdugang man sang 12 points, 9 rebounds, 6 assists, kag 6 steals ang point guard nga si Fran Yu. Bangod sa kadalagan, nagsaka sa 2-1 ang win-loss record sang Knights. Ang Blazers naman ang mayara subong sang 3-1 win-loss card. Sa second game, nagdaog naman ang Perpetual Altas sa hampang sinibatok sa Mapua Cardinals sa score nga 79-77. Bangod sa kadalagan, may duwa na subong kadaog kag duwa ka pierde ang Altas, samtang nagpanaog naman sa isa kadaog kag tatlo ka pierde ang Cardinals. Samtang ginanunsyara sang NCAA Mancom nga igapaiway anay ang nakaschedule nga mga hampang sang San Sebastian Stags buwas kag sa Martes tungod ginpaydalom ang team sa health and safety protocols. Bantayan naman sa Domingo alas 12 sa udto ang engkwentro sa tunga sang JRU Heavy Bombers kag Benilde Blazers. Ini ang pagasundan sang hampang sang San Beda Red Lions kag Perpetual Altas. Ang hinampang sa NCAA Season 98 Men's Basketball Tournament ang live man nga malantaw sa GTV kag sa streaming sang GMA Sports PH kag NCAA Philippines official Facebook page.